binyang adlaw nga ilagin unta. Biyahe sang bangka kag fiber ang gibunga. Sunod sa pagpugong sang pagtalang isot kay kuno pa bag-o. Iyang nga ginbaton nagsugod ang fiber wala nang anay. Nagamay ang kitang sang iyang nga amay. Hindi niya mapunggan mag-isip kung kisa ini nga pagbago. Maayo gid pala ining indan nga pagkadamo sa islam. Amat-amat bawi ang ilang nga benta. Kung sa diin hamtang natani sila to may tulay naman silang ginaplano. Ining inday maring sa sobrang kainit. Nagtulo ang luha dala ang siyagi. Kung kauswag gani hindi pa matukan apang tani kami. Hindi pagtalikdan inigid man pala ang paylusang tanan. Mataas nga kita apang ilalang man. Pagkaput sang tulay kami ang madula sa pagbago tanim. Kami man madalang si maring padayon gyapon sa paampo. Hindi gid bayan ng kubos nga tao. Kung magsikat kita padulong sa unhan hindi lang sa pila.